isang bendisyon. Kabayan nga ang Diyos na nagtawag sa inyo sa pag-alagad sa katawan nila sa simbahan, magpuno sa inyo sa maupod na pag-agipan sa tanan, pinagilagin sa mga bugos at mga nag-aangkos. Amen. Kabayan nga ang Diyos na nagsugo sa inyo sa pagwali sa Ebanghelyo ni Cristo, magbulig sa inyo sa pagkabulig sa iyang ulo, nagdali sa pagpanaksi sa iya, sinayag kag may kabulig. Amen. Kabayan nga ang Diyos na nagpiling sa inyo, na iya mga pinugyanan sa iya mga misteryo, maghimo sa inyo na matulog na mga sumulunod sa iya si Yesu Cristo, kag-ministro sa pagligo sa kagpatidahin sa kalibutan. Amen. Kag-bendisyonan ka mo sa Diyos na magkagaraw sa kanan, Amay, Anak, kag-Espiritu Santo. Amen. Lakat ka mo sa pagitain, tapos sa